Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, pason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress nga kipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang water
waterproof nga sapatos o kung botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa Dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Abo man sa politika. Pero nagapamati gid ako sang mga balita. Kag drama sang Bombo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Anay, di madamo ako sinibalan niya kinatsila. Patintugon ako sa tunga. Sobra naman niya. Wala na di justisya. Nakabati ka, Pilimon? Wala na kuno sang hustisya. Kay ginpatindog siya kuno sa tunga. Ay, nakupla ko no siyang damangang naibalan ko ngayon mo. Ayo, basta magpanakop siyang damang. Damo pa ko siyang matunan. El Barba, El Dipuga. Nagabalik yan nila siya chorizo sa Montre. Maano na lang kita sinitsi Alvina man? Wala sang tubig. Kay may naguba ko no sa planta sang tubig. Kag kinahanglan pa nga kaayuhon. Uti, saan o ba ko na makaayo? Base isa pa kuno kasi mana, Chay. Ano? Sobra naman ina. Ano abing aton mahimo, Chay Alvina? Kay wala gitaya tubig. Dito na lang ta makuha sang tubig sa may puso Sa dalong bala sang kalubihan. Ano? Kalayo sad to. Kagkasiot pa sa alagyan. Di, wala ta sang mahimo, Chay. Kinahanglan nga magsagob kita dito. Kay kun indi, manimaho gid ta.
Ari na ako si Dalom. Matan! Kung magsag-ob ka, dito ka sa lubi magsag-ob. Kag manabi-tabi ka ha? May maligno nga daan dira nga nagatuhaw. Kag matan, magpasalamat ka nga wala ka barikos. Man kontra gina sang maligno ang mga tao nga may barikos. Kung may barikos ka, bisan mag-ano ka pa sang panabi-tabi, hindi na silaya mamate. Man bisan ang maligno na lainan sa mga tao nga may nagakambod nga gamot sa iya batiis. Hoy, buklan! Naton, ang may buko lang ang hindi pagpasensyahon sang maligno. Hoy! Barikoson! Wala ko balay nagahilabot sa imo! Wala sa bukol mo eh. Man ikaw, buklan, kung makita sang maligno, sila ang mahadlok sa imo. Man wala labot nga kalaw ay sa imo, nagatiskog pang liog mo sang bukol. Barikoson mo de! Buklan mo man de! Barikoson, barikoson, barikoson! Buklan, buklan, buklan! Huling, dasiga. Kinahanglan masag-ob kita sang tubig sa puso. Oo, Chay. Uy, huling. Minagalakat nga bata sa unhan. Uy, hala. Si Matan ina, Chay. May dala man siya nga lata, ho? Siguro, masag-ob man siya mo. Tabi-tabi, magingari. Kung hindi mo ako pagpagyon, isugit na ka mo sa pare. Oh, hala. Si Matan nagapanabi-tabi, Chay. Huling, basi matuod nga may maligno dere. Kinahanglan, manami-tabi man kita ah. Oo, Chay Alvina. Tabi-tabi, maagi ang hari. Kung hindi magpaagi, isugid ta sa pare. Siguro mugid nga nabatian ka ni Barikoson kag ni Huling Matan? O, chutagoy eh. Ginsiguro ko gid nga nabatian ko nila. Pero nga mo ginang gusto mo nga matabo, chutagoy yaw. Diskarte ni Matan? Diskarte? Kag sa paagi nga ini, makakaon kita sa baboy. Papatihon naton sila nga may maligno dito para mangita sila sang ilang nga manusag-ob sa tubig. Kag napiyo ko, ikaw ang ila suguon agud nga magsag-ob. Kag dason, siyempre bayaran ka nila. Pero sukton mo sila sa tag-10 gid ang balde. Pero antes na, amo na ining aton buhaton Matan, no? Pamati!
Huling, manglabata sa puso Si Lolo Morris lang anay mabantay sang tiyanggi. Ay, saan o pa bala magtubod ang gripo man? Tubod hangin, Goro. Nakaibalo ka naman sinang basiwa. Kuno, nagatubod. Pero daog pang nagahimugto nga tawo. Dali na. Manglaban na ta. Kagmayo pa, madala kita radyo. Para ba lang nga hindi kita matakan sa panglaba huling? Maayo pa, Chay. Ato na sa Chalbina kag si Uling, oh. Masako na sila sa pagpanglaba. Samtang nagapamati sila sa radyo. Kawatong ko'y na, kagitsahan sang sangasang kahoy. Pareho sang ginsiling ni Chuta ko'y sakon. Baw, nawili kita sang panglaba huling ba? Huling? Wala na ako kabati sa radyo, tahaw? Oh, hala. Wala naman ko gani kabati, Chay mo. Basi nalubat na. Uy! Nadula ang aton radyo huling! Wala! Nadula gid ang radyo, Chay Alvina. Di inutuman. Huling. Basi kung ginalahugan kita sa maligno diri? Hala! Ang aton radyo, ato sa ibabaw sang kahoy, nasangat sa sanga. Hala! Ato na matuod sa sanga na sabit ang aton radyo, Chay Alvina. Wala! May maligno gid, Chay. Ginalahugan ta matuod sa maligno. Uy, hindi. Huling, nakulbaan ko sini. Ay, mapaulit na lang kita. Saka atong radyo sa sanga. Ano? Ay, hindi kuya, Chay Alvina, ya. Bahala na, daya. Ihatag na lang naton ina sa maligno, Magi ang hari. Kung hindi ka mo magpagi, manugid ako sa pare. Si Matan! Ay, Chay Alvina, si Matan na lang ang aton suguon nga masaka sang aton radyo sa sanga. Ati, sige, taugas siya. Matan! Dali, di ba na, anay? Nga hulingaw. Ari-gari ka mo diri ka panglaba? Oo, Matan. Matan, malihog kami anay sa imo ay? Ano yun na, Chalbina? Ang amon radyo, ato sa sangasang kahoy ho? Palihog ban kukuha ay? Matan, ginalahugan kami sa maligno. Ano? Uyala, matuod ba na Chalbina? Kinanahugan ka mo sa maligno? Ay te, wala guro ka mo nagpanambi-tabi. Uy, nagapanabi-tabi kami Matan Pero ambot Ambot kun nga nga ginalahugan kami sang maligno. Ate sige na kuhaan na tong akong radyo ay. Kimapaulit na lang kami ni Huling Ate, kung Chalbina, base ba kumakig sa ako ng maligno, kagitikwang ni ako, kag mabalik ko.
Kinanglan, may kwarta ko nga ipailot sa arbularyo. Ate, suhulan ka namon matan ah. Pilang imo ginapangayo nga suhol haw. Isa kagatos lang, okay na ko ah. Isa kagatos? Ate, sige. Mahalaga daan ang radyo, kuya. Imported na. Ate, sige sakaan na to. Kuhaan na tong amon nga radyo. Sige na. Ate, sige deal ah. Ay, salamat. Nakuha gid man ni matan ang aton radyo si Alvina. Oo, huling. Buambot Hasta subong, nagapalanindog pang balahibo ko. Dasigang paglakat huling para makapauli kita dayon. Oo, si Alvina Alvina, kinakapoy na ako sang sagad lakat Ay, ako ang mamanhuling. Ay! Si Alvina? Huling. Ano na? Ano nakita mo si Alvina, haw? Tanawa. May nagalakat nga kandila. Hindi. May kandila nga nagalakat matuod si Alvina, ho? Hindi. Ginasunod kita sang maligno, Chay. Si Alvina! Wala ka ako! Timan. Chitakoy, nagaputihan dapat nila sa dalagan ba? May puwites ang buli nila Chitakoy, nagapatigid sila nga may maligno sila nga nakita. Oo man. Kwarta na inimatan, kwarta na. Kag napiho ko, ikaw gidang ila pa sa gubon sa tubig. Kag tandaan mo sukton mo sila sa mahal para nga makasundan kita sang karne sang baboy, kag karne sang baka, kag sa sina, mahining naman sining imo sungad. Ay, na lang kira ang akong pagsaysay. Tugtugwa, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast sa Radio! Bombo! Bombo